Yari ang mga dagko ang mga balita nga natipo na subong nga adlaw. Para sa mga headlines, power reserve sa Visayas, nagdugang. Water shortage na experience sa Negros Occidental, Agri-damage nagsaka sa 678.705 million pesos. Sunog sa Mandurriao, nagtupok sang lapit ka panimalay. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Good news! Ang power reserve para sa kabilugan sang Visayas ang nagdugang sang 493 megawatts. Ang National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP nagpaabot nga ang bugos nga kinahanglanon sa kuryente sa Visayas ginataya sa 2,243 megawatts samtang ang kapasidad sa pagproduce ni nagalabot sa 2,736 megawatts nagapakita sang pagdamo sa 493 megawatts nga reserba sang kuryente. Bangod sang available generating capacity of 2,606.08 megawatts, ang Visayas ang may-ara sa 469.08 megawatts operating margin. Ini ang kadungan man sa pag-anunsyo sa Department of Energy kon DOE nga ang sitwasyon sa kuryente sa isla sa Panay ang mas mangin maayo sa sulod sang isa ka bulan. Ang regular nga maintenance shutdown sa Pump Conception Power Corporation kon PCPC ang ginapaabot nga makompleto sa katapusan sang Marso dugang pa sang ahensya. Ginahingyo subong sang DOE ang publiko nga magtipid sang enerhiya samtang nagahulat sang pagtapos sang maintenance sang PCPC. Pila ka mga lugar sa rehiyon ang naga-eksperyensya sa karon sang kakulang sa tubig nga galamiton sa sulod sang panimalay, subong man sa mga tanom kaangay sang palay, mais kag iban pa. Particular nga ginmention ni Office of the Civil Defense OCD Region 6 Director Raul Fernandez amo ang Negros Occidental nga naga-experience sang drought since February dala sang El Nino. Bangod sini, ang National Irrigation Administration, Bureau of Fire Protection, Department of Environment and Natural Resources kag LGUs in coordination sa mga water districts ang mahimo sang nagakaangay nga tikang para masigurado nga mahatagan sa tubig ang tanan nga constituents. Maliban sa Negros Occidental nga under sa drought, ang probinsya sang Iloilo, Aklan, Capiz, Guimaras kag Antique ang yara naman sa dry spell. Samtang ang halis sa agrikultura dala sang El Nino nagasaka na sa 678.705 million pesos inibase sa situational report sang OCD6 as of March 5. Yari ang breakdown per province. Iloilo 470,089,747 pesos, Negros Occidental 55,088,958 pesos, Antique 120,637,519 pesos, Capiz 2,702,000, Aklan 30,187,159 pesos. Nagdangat naman sa 18,039 farmers ang affected. Sa Iloilo may 9,064, Negros Occidental 1,205, Antique 3,969, Capiz 30, Aklana 3,771. Base sa pinakaulihi nga datos ng City Social Welfare and Development Office kon CSWDO, 55 kabalay ang natupok samtang 41 pa ang partially damaged sa sunog sa Zone 1, Barangay Old Airport, Distrito sa Mandurriao kahapon sang aga. Suno sa CSWDO, nakarecord sila sang 115 ka pamilya o kon 420 ka individual nga na-displace. Ang kahalitan sa sunog ang gin-estimate nga naglabot sa 2,100,000. Suno kay Fire Officer 2 John Verano, investigador sa Bureau of Fire Protection, Iloilo City. Nag-umpisa ang sunog mga alas 7:48 sang aga kaganda klarar nga fire out mga alas 9:01 sang aga. Suno kay Verano, naglapnak gilayon ang kalayo bangod kalabanan sa mga balay human sa light materials. Wala man sang na-record nga mga napatay. Suno sa talatapan ginaimbestigaran pa sa gihapon kung sa diin naghalin ang sunog. Temporaryo subong nga nagatinir ang mga biktima sa Mandurriao Elementary School. Naghatag man ang CSWDO sa mga napektuhan nga residente sa pagkaon halin sa community kitchen, bugas, canned goods, mineral water kag mga kitchen, hygiene kag sleeping kits. Halos 2 ka tuig na ang nagligad sa dong March 11, 2022 sa may sunog man nga nagluntad sa nasambit nga barangay kung sa diin 66 ka panimalay ang apektado. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.